Kini ang Digicast Negros X ang top 10 nga balita sa Negros Island Region ang amon idulong sa inyo. Kagaring atong top story subong nga adlaw, August 17, 2026. PBBM personal nga naghatag sang tig 20,000 pesos para sa 250 ka mga scholar sa Negros Oriental. Nagabusong nga ido ginlampusan sang tubo naglampos nakikita na sa barangay. Bulkan Kanlaon sunod-sunod ang pagbugas sang abo. Rider patay ang kaspilason sa mabunggo ang ila motor sa traffic signage. Kag sa good vibes, chef nga nagahimo sang sari sa chip sa Isabela, gimpasidunggan sang DTI. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, habagat magadalas ang ulan sa Luzon kag porsyon sa Visayas. May bag-o na naman nga LPA. May panibago nga low pressure area sa sulod sa Philippine Area of Responsibility. Sa subong, may medium ini nga tsansa nga mangin isa ka bagyo sa sulod sa 24 oras. Ang LPA amo ang nagabutong kag nagapabaskog sa habagat nga amo ang nagadala sang mapunok nga ulan kag pagbaha karon sa pila ka mga areas sa Luzon tubtub sa Miyerkules nga adlaw. Ang habagat ang magapaulan man sa areas sang Western Visayas kag Negros Island Region humaling subong nga Lunes tubtub man sa Miyerkules nga adlaw. Gani pala abuton sa gihapon na magalumon kag maulan nga panahon sa sulod sang 3 ka adlaw. Sa number 9, masobra sa 9,000 ka mga estudyante sa NOHS nagbaton sang libre nga school supplies. May 9,136 tanan ka mga estudyante sa Negros Occidental High School ang tigayo na nga nakabaton sang libre nga sling bag kag school supplies gikan sa Bacolod City LGU. Lunes ang aga, ginpangunahan ni Bacolod City Mayor Greg Gasataya ang turnover ceremony. Masobra sa 90% sa kabugusan nga populasyon sa eskwelahan ang mga taga Bacolod City, sandig sa record sang syudad. Ginsiling ni Gasataya nga bisan hindi nasakop sa Schools Division of Bacolod City ang NOHS, ginpakamaayo sa gihapon sa syudad nga malakip ang mga estudyante nga taga Bacolod City. Lakip sa mga nabaton sa mga estudyante amo ang sling bag, 3 ka intermediate pad kag 1 ka dosena nga ballpen. Natapos na ang pagpanagtag sa syudad sa tanan nga mga school supplies sa tanan nga mga eskwelahan sa Bacolod City. Nagpasalig naman si Gasataya nga kada tuig na nga mahatag ang syudad sang libre nga school supplies sa NOHS kag tinguhaan nga mahatag ini antes pa magsugod ang klase sa masunod nga tuig. Definitely, siguro in terms of jurisdiction lang naturalmente they're directly under Negros Occidental Schools Division, no? But in terms of lugar po 90+% or almost 100% sa mga estudyante they are from Bacolod City. So whatever that we provide to the students of Bacolod sa government schools, definitely students with NOHS will also have the same. After this, Mayor, meron Sa number 8, pagpanagtagbulig sa idalom sang emergency cash transfer sang DSWD para sa mga apektado sang RSSI sa Negros Oriental ang ginsugdan na. Samtang ikatlo nga batch sang tagtaganay sang ECT sa Negros Occidental ang natalana sini nga semana. Sang weekend nasugdan ang pagpanghatag sang tig 10,125 pesos para sa maggagmay nga manguma sa Kanlaon City kag Mabinay sa Negros Oriental nga ang katubuhan apektado sang RSSI. Ginsiling ni Department of Social Welfare and Development Regional Director Arwin Razo, 5,744 ka mga small farmers sa Negros Oriental ang ginapaabot magabaton sang ECT sini nga semana.
Nalakip man diri ang gikan sa Amlan, Bai City, Bayawan City, Himalalud, Pamplona, Siaton, Tayasan, kag Zamboanga Gita. Samtang sa Negros Occidental, may 28,000 ka magagmay nga mangunguma ang magabaton sa ECT sa ikatlo nga batch. Suno kay Razo, 289.8 million pesos ang napain nga pondo para diri. Sa ikatlo nga batch, suno kay Razo, gikan sa 13 ka mga banwa kag syudad, ang mga magagmay nga mangunguma ang magabaton. Sa nagligad nga payout, may 7 ka LGU sa Negros Occidental ang nagbaton kag sa unang nga batch, 2 ka LGU. Ang pag-release ang pondo nagadepende sa kada sigudman sang pag-submit sa mga LGU sang ilang nga datos para ma-verify ini. Ang target namin for the week for Oriental, kasama na yung Mabinay, nasa 5,744, which is equivalent to 58.1 million. Actually, nag-deadline kami ng submission, mag-cut off kami, I think last week. So, yun naman yung i-reflect namin sa next na request namin. The good thing is, talagang dasig mag-submit si Negros Occidental LGUs for this emergency cash transfer program ni DSWD. Sa number 7, smuggled nga sigarilyo nga nagabalor sa 27.5 million pesos na recover sa Sipalay City. Na-recover sa otoridad sa baybayon sa Sipalay City sa Negros Occidental ang 27.5 million pesos nga balor sa ginaalagar smuggled nga sigarilyo sang Sabado sa operation nga ginpangunahan sang 4th Special Operations Unit sang PNP Maritime Group na intercept ang isa ka motorized bangka sakay ang 7 ka mga persona tanan residente sang Zamboanga City. Masobra 26,000 ka reams sang sigarilyo nga nagabalor 21 million pesos ang nakuha sa ila. Samtang sa kapareho nga adlaw, na-recover ang sang Criminal Investigation and Detection Group Negros Occidental Provincial Field Office ang 6.5 million pesos nga balor sang smuggled cigarettes sa barangay Maricalum sa Sipalay City. 5 ka mga lalaki ang nadakpan kag sila ang gikan Basilan kag Zamboanga City. Mga kaso nga pagsupak sang Graphic Health Warnings Law, Anti-Agricultural Economic Sabotage Act, kag Customs Modernization and Tariff Act ang ipasaka batok sa mga naaresto. Sa number 6, rider patay ang kaspilason sa mabunggo ang ilang motor sa traffic signage. Nakabati ang mga pumuluyo sa mabaskog nga paglagapok sa Granada Alangilan Road malapit sa entrance ng isa ka subdivision sa Barangay Granada, Bacolod City, Sabado sang gabi. Didto kag ila nakita ng rider kag ang kasili nga natumba na kag may mga pilas. Padulong proper sa Barangay Granada ang motor nga ginamaneho ni alias Aiko, 31 anyos, kag ang angkas sini nga si alias Bert, 36 anyos. Nagwa sa investigasyon sa Traffic Enforcement Unit nga sangyara na sa kurbada nga bahin sang dalan na dulaan sang control ang driver kag naglapaw sa gutter. Tubtub nga nakabunggo sa poste sa traffic signage. Gintala sa ospital ang duha apang ginbawian sang kabuhi ang driver. Sa number 5, masobra sa 4 million pesos nga balor sang suspected shabu nakuha sa Bacolod. Nakuhaan sa masobra tunga sa kilo nga suspected shabu ang isa ka tricycle driver kag ginakabig nga drug personality sa Barangay Villamonte, Bacolod City sa ginpatigay nga by bust mga las 2:44 sang kakahon sa tung Sabado, Agosto 15. Nagabalora 4,216,000 pesos ang na-recover nga ginasuspetuhan shabu sa nasambit nga operation sa Philippine Drug Enforcement Agency o po ng Philippine National Police. Nadakpan sa otoridad si alias Jimmy,
41 anyos, usa ka driver kag residente sa barangay Bata sa Bacolod. 6 ka pinutos kag 4 ka pakete nga may unod nga suspected shabu, cellphone, buy-bust money, belt bag, 15,000 pesos kag isa ka motor ang nakumpiskar halin sa subject. Sarang magapangatubang sang kaso nga pagsupak sang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang nasambit nga driver. Sa number 4, aspirants para sa BSKE sa Sipalay City ginpaidalom sa orientation. Padaan ang preparasyon sa Commission on Elections sa Barangay and SK Elections. Sa Sipalay City, ginpaidalom sa Office of the Election Officer sa orientation ang mga aspiring candidates para sa BSKE. Ginsiling ni Provincial Election Supervisor Ian Lee Ananoria ang pagpatigayon sa kasubong ng mga hilikuton initiative na sa mga election officer. Sa mga orientation, ginpahangop ang mga aspirants ng election laws, COC filing requirements, kag ang mga responsibilidad ginagaupod sa pagpungko sa public office. Sa San Carlos City naman, ginpatigayon ang ocular inspection sa 36 ka mga eskwelahan nga gin-designate bilang voting centers. Sunod sa COMELEC San Carlos, ang 36 ka mga eskwelahan ang na-assess nila bilang ready na bilang voting centers. Sa Setyembre 28 magasugod ang filing ng COC para sa BSKE. Initiative sang election officer. Usually, tanan-tanan yung obra na malangin na. Ay, okay. Sir, bali gina-invite ang mga aspirants? Aspirants, yes. Both SK Para and for the barangay? SK and barangay. Para hindi sila magsinala. Bala sa COC. Nga filing? Double-ligan sila. Inang mga voting center, inang inocular inspection kasi before mag-election. So, mandatory na siya. Sa number 3, nagabuso nga ido ginlampusan sang tubo. Naglampo sa kikita na sa barangay. Lalaki nga naghanot sang tubo sa isa ka ido nga nagabusong sa barangay Tangub sa Bacolod, ginpatawag sang barangay. Ang ido nabulag kagyara karon sa paghinakop sang isa ka veterinary clinic. May report si Richard Caballero. Ginpatawag sa pamunuan sa barangay Tangob ang lalaki nga nakuhaan sa video nga naghanot sang isa ka nagabusong nga ido sa Purok San Roque gamit ang isa ka tubo. Sa nag-viral nga video, makita ang dugoon nga nawong sang ido nga ginkilala nga si Latlat matapos sinigilampusan sang tubo sa ulo. Ginkondena sa Back-PH nga Animal Welfare Group ang insidente. Kagilayon nga gin-rescue ang ido kag gindala sa One Veterinarian Animal Clinic. Nagpanawagan man ang barangay sa mga residente nga likawan ang pagpanakit sa mga ido. Mo niya sa mo nang daya nga hindi sila manakit sa ido Pagtapos ang nagasagot man bala nga sa street dog man bala, nga dapat ipasudlo niya kung gusto siya nga magsagot man sa ido sa street dog, i-adapt niya na lang sang maayo, pasudlo niya da siya compound. Di karon ibram ko na sa street lang na tagaan kaon mawili na da kaon, ti kung gisa di may maglabay man, madlock, malampusan man, ugaling hindi eksakto na ang pagsakit pala. Naglupok ang kornea sa mata sang ido, bangod sa pagpanglampos, samtang may fracture naman nga nakita sa idalom sang iya mata. Bangod sini, nabulag na ang tuo nga mata sang ido, apang padayon pa nga ginalantaw sa veterinary clinic, ang posibilidad nga makakita pa siya liwat. 3 ka adlaw matapos ang insidente, amo na ini ang itsura ni Latlat. Makalakat-lakat na ini kag halos na ayon na ang iya mga pilas. Ginabantayan pa sang klinik si Latlat bangod 7 na ini kasimana nga nagabusong. Sandig sa pagpangusisa sang klinik, ginlampusan sang tubo si Latlat. Sang isa ka lalaki, bangod na pasibangdan ini nga nagtaban sang iya manok nga buhi. Well, amo to, I think nainit ang doon na pasibangdan siya, no? Tay gikaon niyo kuno ang manok sa tupad balay. Pero pag
Pero hindi sila sure kung ang isa tubla kay do, may do man yun daw pareho siya. Ti ginano sang naga-care siya nga napasibangan na sa blamanaw. Pregnant, yes, so pregnant siya. Pag check namon, I think mga 7 weeks nga pregnant siya sa ultrasound. 6 or 7 weeks. So. Pero wala mo siya na hulugan. Subong wala pa man. Hopefully, kag mapadeliver, kag ma-normalize na kita nga mga bata. Sa record sa Barangay Tangob, may makapila na ka beses nga nagreklamo ang suspitsado bangod sa nagadamo nga stray dogs o kung layaw nga ido sa ilang nga purok. Yung mga damdamo, na naman na problema ko din, street dog, sige mo na kami report sa dog pound, nagkatutos dog pound, wala man bakante. Wala agad bakante. So dapat na yang ganing mapadala ko na sulat sa city. Nga dapat makuha sila sang ma-additional sila dog pound. Kasi may budget mo yung city bit mo. Ang BAC PH ang handa nga magpasaka sang kaso nga paglapas sang Republic Act 8485 o kung Animal Welfare Act of 1998 batok sa nagsakit sa kailatlat. Well, there's Animal Welfare Act. It's an obvious nga inang animal nga abuse kita na o animal nga cruelty. So dragi na siya mo-fall kay ti kumbaga gisakit yung kita nga sakit bigla niya si ilat-lataw. Mas nga proven kita nga nag-violate kita sinang layi, pwede kita ma-preso up to I think more than a year, and then may penalty pa na siya nga up to 250,000. Sa record sang one veterinary clinic, ikanapulo na nga biktima silatlat sang pagpanakit nga gindala sa ila sa sining nga tuig. Richard Caballero para sa Digicast Negros. Sa number 2, wala sang may na report nga ash fall gikan sa mga ash emissions sang bulkan Kanlaon sinilamang. 3:21 AM sang Agosto 17 kung sini nga Lunes ang ulihi nga na-record nga pagbugas sang bulkan Kanlaon. Sa records ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology, matapos nga naglinog sang pilaman ka o kung naglinong sang pila ka adlaw ang bulkan Kanlaon, sunod-sunod nga na-record sang ash emission humalin sang Agosto 13. Humalin sadto may 5 ka na-record nga ash emissions tubtub ka agahon sang Lunes. Pero sunod kay Marie Andeline Kinja, resident volcanologist, wala sang ash fall nga na-report. Sa 24-hour bulletin sang bulkan Kanlaon, may 2 ka volcanic quakes ang na-record, may 887 ka tonelada sang sulfur dioxide flux, kag 150 ka metro ang taas sang plume. Padaan ang ground deformation sang bulkan, kag nagapabilin ini sa alert level 2. Kag sa number 1, PBBM personal nga naghatag sang tig 20,000 pesos para sa 250 ka mga scholars sa Negros Oriental. Sa programa ginklaro ni President Ferdinand Marcos Jr. nga ang Presidential Scholarship Program ang ginobra sang gobyerno agud mahatagan sang bulig ang mga graduating kag working students nga may kabudlayan sa ila pag-eskwela. Ini ang unod sang iya mensahe matapos siya nga personal nga nanagtag sang tig 20,000 pesos nga financial assistance para sa mga pili nga estudyante sa idalom sang Presidential Scholarship Program sa Dumaguete City sa Negros Oriental. Sa isa ka turnover ceremony Lunes sang aga, 250 ka mga scholars gikan sa Dumaguete City, Valencia kag Pacong ang nakabaton sang among nga bulig gikan sa gobyerno nasyonal. Sunod sa presidente, tuyo sang among nga programa ang buligan ang mga estudyante nga ginakulang sa mga balayran sa eskwelahan. Ini ang kabahin man sang tig 200,000 pesos nga ginpanghatag sang gobyerno paagi sa Local Government Support Fund o kun LGSF sa tag sa mga barangay sa bugos nga Pilipinas. Ang barangay ang mapili sang 5 ka mga scholars nga makabaton sang tag 20,000 pesos. Samtang ang nabili naman nga 100,000 pesos ang sarang nila magasto para sa ila mga proyekto.
Sa Negros Occidental, nanging kontrobersyal ang ini nga programa matapos nga ginareklamo ang pila ka mga barangay kapitan nga ilang mismo mga himata ang nakasulod bilang presidential scholars. Kadungan sini, ginpangunahan man sa presidente ang pag-distribute sa napulo ka kilo nga bugas sa 2,230 ka mga benepisyaryo sa Negros Oriental sa idalom sang bawat bayan makikinabang program. Standing sa records ang probinsya, may 386,673 ka mga pamilya ang makabaton sa among bugas. Nagpasiguro man ang presidente nga kada duha ka bulan may palaabuton nga napulo ka kilo nga bugas ang mga kwalipikado nga benepisyaryo. Po ay ang hiningi po natin sa mga chairman, sa mga opisyal, ay kako sa kanila, ay mapin ninyo yung mga estudyante na malapit nang magtapos at mukhang baka mahirapan na magtapos dahil kulang sa pambayad, kailangan magtrabaho, kung ano man ang dahilan. Kaya bigyan natin ng suporta nitong 20,000 na ito upang maipatuloy nila ang kanilang pag-aaral at makapagtapos sila. At sa ating mga scholar, ay ito sa ating mga scholar, ito po ay para pagandahin natin ang edukasyon dito sa Pilipinas. Alam niyo, Sa Good Vibes, chef nga nagahimo sang sarisa chips sa Banwa sang Isabela, ginpasidungan sang DTI. Nagaserbe siya nga inspirasyon sa magagmay nga mga negosyante. May report si Romeo Subaldo. Ini ang nagtrending nga produkto ni Chef May Selenay Puentespina Resultay, ang founder kag owner sang Renzel's Food Products sa Banwa sang Isabela. Ining iya nga crispy sarisa chips, dahon sang sarisa, nga ginpa-crispy, pinaagi sa pag-deep fry kag pagbutang sang flavoring. Aksidente ang paghimo sang sini nga produkto. Namuno sang iya nga iloy nga ang dahon sang sarisa ang ginagamit sadto sang katigulangan nga bulong sa sakit sang tiyan. Gani ginhimo niya ini nga chips. Nagtrending online ang iya nga produkto kag naging sold out sa Negros Trade Fair kag sang sinigid lamang ginkilala siya sa Department of Trade and Industry bilang isa sa mga kapatid Mentor Me Growth Champions. Isa ka programa sa DTI na pinaagi sa mentorship, ginabuligan ang mga magagmay nga mga negosyante nga mag-uswag. 23, nagapangita kami sang bag-o nga product para i-join namon sa contest sang Provincial Government of Negros Occidental. So, nag-participate si Renzel's. So, hambal sang akong iloy nga ang dahon na lang ko ng sarisa ang gamiton ko. So, nakibot ko nga ang dahon sa sarisa, kaya kinanglan ko ang bunga. So, hambal ni nanay sa akon nga sang una ko no ginahimo ni siya nga bulong, sang akon nga lola ginalaga ko no ini, tapos ginagamit nila nga bulong sa sakit sang tiyan. Sa